Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Sa liwat may nga naman sa aton mga kaaksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline karon nga adlaw Lunes na kita, Enero 4, tuig 2021 na. Aksyon Hotline! Kumusta kamo masuki namon no matag palamati sa kahanginan, mga nagamonitor via on air kutob malabutan sa ngaton sining nga broadcast diri sa Negros Occidental, siyudad sa Bacolod, lakip na sa Oriental sa Negros, kag subungman, Panay area, diraman sa Guimaras. Good morning sa inyo and thank you for joining the show. Aksyon Hotline! Kag sumungman mga kaaksyon naton yang nga nagamonitor via Facebook Live kag YouTube ara sa social media nagaupod. Anuman nga oras sa inyo ginamtangan, ang aton gid nga pagpanamyaw. Aksyon Hotline! Kumusta ang inyo sinipagbugtaw karon nga aga? Di sa mga OFW nga Ilonggo, kag sa mga residents na sa mga kapungsuran na sa Guasang Pilipinas, ano man nga oras sa inyo, kumusta na anong inyo sitwasyon subong? Aksyon Hotline! Ano ang forecast niya sa 2021? Mangin maayo man? Aksyon Hotline! Ano madalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga agad diri sa inyo para tuntunan aksyon hotline. Now after sang gin-approve nga moratorium sa travel sang mga LSI diri sa Negros kag Bacolod, balik na ang pagbaton sini sa ila ti actually kadamo sa mga nag-alabot tinalikdan nga adlaw. Aksyon Hotline! Pero ang good news, kay may 5 ka mga LGU sa probinsya na nga nangin COVID-free. Ang question pagbalik ni sang LSI, hindi ayan nga mo ini ang magdugang na naman kag magpa-active sa mga cases sa sining nga mga LGU. Aksyon Hotline! Ano pagid ang Bacolod City? Speaking of COVID-19, kahapon ang record sa Bacolod, no, ara sa 3 na ang nagpositibo. Di mayo lang permi mo ni nga tag single digit kaguntani mamintinar tani ba hasta matapos ang bulan sang Enero. Take note,
Bacolod City is still under MGCQ until the end of January. Action Hotline. Sa maripot nga pulong tipo ang ginapatuman nga regulation hasta pa niha matapos ang bulan sa Enero ayaw gid maghatag kumpiyansa. Action Hotline. Nawaring balita i-check ta ni karon kay initially may nabaton nga information ang Basiwa Employees Union nga may memorandum nga ginpagwa ang management when you talk about management subong ang nagawiyat sa management and operation sa Basiwa kundi amuning prime water. Yeah, where may mga initial information ng mga taga-union. In fact, on the way sila subong ma-report sa ila office, nga daw hindi na sila pagpasudlon, umpisa karon nga daw. Action Hotline. Ano pagid? Ang latest nga damage sa baha, no, nga nagluntad sa apat nga malugar diri iya sa probinsya, sa Northern Negros, hibaloon ta karon pilagid ang total nga damage salin sa infrastruktura sa palangabuyan o kon sa mga pananom, no? Kag subong man ti damage sa mapulian sang tawo damage to property. Action Hotline. Hindi lahog-lahog itong klase flash flood to kay kadamo sa mga puluyan nga nagkalaguba. Action Hotline. Kag subong man, update sa kaso sang isa ka pulis. Nagkwaon reaksyon Alvin karon, ining pulis nga na-assign sa Silay. Pag-intindi ko sa Silay na-assign, no? Pero daw taga-Talisay siya. Nga antes pa man ang pagsaulog sang New Year, uy nakakita siya kuno nga enkwentro kag nalalis. Problema kay nagpalupok sang armas. Action Hotline. Ano ang latest investigation nga ginconduct sang PIAS? Action Hotline. Dira sunod sang sagay nga na-check taman ini, ang isa ka 14-year-old o 14 years old nga babae nga nasa puwan na lang nga mapatay na sa ginatamnan blas sining mga balinghoy kung kamuting kahoy. Ang report initially nga nabaton ta gina-check ta ni sa Sagay City PNP. Kaya ang report nadiskubrihan siya nga patay na sa niya stepfather. Pero sang ulihi, nadulang stepfather, ginatpursot operation, nadakpanting pamangkot sini, may kagtanan ng stepfather sa kamatayon, sining 14 anyos nga babae. Action Hotline. Panitali sinabantayan diri sa aton sining nga pagpangalaga. Damo mga balita actually subong, pero ti amuning unahon naton anay nga mino of the day naton diri sa pagpangalagad sang inyo palatuntunan aksyon hotline. Action Hotline. Tiunahon ta this time, no, pila ka mga development kag update sa palibot sang probinsya sang Negros Occidental. Now, i-check naton kay Dr. Sifar Gerhard Kailian, kabalo ka damo sa mga luyag makaibalo sini, especially ang may mga paryente dira sa Silay, Talisay, Ibe Magalona, Victorias, although nga tinakabalik naman sa ilatag sa kamapuluyan. Ang latest update sini kung san-o ang pila ba lang total nga mga damage sini, no? Kay makon mga way labot sa baha ang ginaistoryahan, tati may-ari pa ho. Subong nag-resume naman party LSI nga mga arrival. Ang OFW actually way man to sila mapunggan, kay way man niya sang green light, kagin pagwa ang nasyonal. No? Ang balsa nasyonal bala mo da, importante nga inisla sigiyon lang, although nga ang OFW, do kay stiktog yaman niya. Kay dito sa nasyonal, gina-process inisla liwat mo before inisila i-release or papulion diri sa aton. In fact, pag-abot sa OFWD, in the case of Bacolod, rekta sila sa ilapuluyan, kag dito na lang magsunod gyapon sa quarantine protocol. Action Hotline. Tipro-way niya na punggan, sige-sige na iya, no? Ang ila sini nga pag-travel pauli. Ang LSI, since nga nagbalik na, ang ginakabalakan ko mo ni, tiduro kita ginapaminsar mo, kapin pagid subong may new variant, new strain of COVID, no? Nga mo ning ginatutukan sa halos kalabanan while
nagapreparar ang mga local government units para na sa vaccination program. Galing kiting gobyerno, gambal pa man ni vaccination program and all, galing kay way pamanggid maplastar ni no kay national government. In fact, way pamagani may baruan kung saan ugin magasululod ning supply for vaccination or ang vaccine. Hotline. Pero gakaliligban, no? Ang makalilibog, yung way pa vaccine, may mga na bakunahan na, ilabi na ginang sektor nga ara sa PSG, no? Hindi sino niya nag-inject sa ilan ni man? Sino ay padihot sini nga mauna ni sila? Now ginatry na to gani nga makaistorya mo. Sining mga dito sa iban nga pungsod nga nag-experience na injeksyonan sang COVID vaccine, anong epekto sa ila, anong ila ginabatyag. So hopefully within this week, makakuha kita sina sa mga resource person, anong gingamit sa ilang nasyon tong ginatiniran nga vaccine, kag anong pamatyag nila kinabakunahan na sila. Hotline. May pagpasiguro, feel secure na sila, kaya hindi na sila malatnan liwat sa COVID-19. Balikan talang nagkaroon dugay-dugay. Online sa hotline. Online sa hotline. Kay umpisa karon niya nga semana i-check ko lang kung anong latest nga update gikan niya sa Provincial Disaster Management Program Division. Kidamo nga pala mangkot pila na ang nakasubmit na bala ang different agencies sang damage sang baha, no? Kapin pagid dubli subong kayod ang aton CDRR mo, mga MDRR mo, PDRR mo nga tiway labot nga ining apat ka may LGUs, although nakabalik na mga residente sila mga lugar, pero galing aryo ilis ay travel kag arrival nagresume naman mo. Joining us this morning is the head of the PR or PDMPD. We have Dr. Sivard Gerhard Kailian. Doc, how are you? Good morning. Yes, good morning, Action Art. No? Good morning sa tanang ng pagparamati sa Action Radio. Thank you so much for the time. No, makuha lang ko tani updated bala Doc kon may ara na gidman data sang total nga estimated o kon amo na gid ni ang kung may report nga man sang damage sadtong ba nga nagluntad o flash flood sa apat ka may LGUs naka-submit na ina sa province, Doc. Yes, as of now, no, Action Art, ari ang mga submissions ng aton nga mga CBRMOs kag aton nga updates, no, para sa sang January 1 nato, no, from New Year flooding nato, no. So ang silay, no, nag-update kita nga sa 13 barangays na affected, no, a total of 706 affected families or 2,114 affected individuals. Now, sa subong wala na siyang evacuees sa aton mga evacuation centers, no? Nagpululi na sila and all roads are passable, no? May kita ka 5 no, partially damaged houses pero subject to the estimate pa ni sa nila PDNA, no, or post damage assessment team, no, or report, no, nila dinabutang ni sa partially damaged houses and then may kita nga mga 100 livestock damage man sa silay, no. For the Victoria's updates, we have 17 barangays totally affected, no. We have a total of 8,976 families affected, and ang 37 tini na wash out ang ilang mga balay, no. 37 wash out or totally damaged. May ara kita sa 127 partially damaged houses. Kag may isa kita ka casualty dito sa no, dito sa may Victorias, no, suno sa aton nga CDRMO. Bali daw hubog ni siya ni siya kuno langoy, and then nakita sa mga 5 kilometers away sa ilang balay halin sa ilang residence, no. So sa piyak na sa barangay actually nakita. So for the Talisay naman, no, Talisay update naton, we have 12 barangays affected, no, and we have 3,990 families affected, no, atong the families, no. Wala na subong sang as of now wala na sang sa evacuation center, no, or nagbalik na sila tanan sa ilang balay. We have 17, no, 17 totally damaged houses. We have 31 partially damaged houses. We have 3 pump boats partially damaged and 1 totally damaged, no, sa Barangay Zone 3. In the center of V. Ferrer School of Fisheries, Zone
3 no ang wall nila nag-collapse kag subong atog nam normalize naman ang ilang nga ano no nga pag sinalayo or wala na sila sang problema kaya ang tubig nag-subside na no. Okay. And for the may mga extension kita sa aton nga assistance no. Wala pa kita update actually sa EB Magalona. We will update you kung makuha na natin ang Yes, last Doc. No problem. terminal report natin. Okay. Pero ang ating mga responses ng PSWDO last 4 p.m. no, nag-extend na sang relief goods no sa aton Talisay no 8 boxes of sardines and 15 boxes of bottled water. While sa EV Magalona, we have 15 sacks of rice and 6 boxes of sardines and 20 boxes of bottled water. Ang silay kadang Victoria sa karon na ni-extend naman namon ang amon nga assistance ang aton nga PSWDO sa pagpanguna sa aton nga Department Chief ng Subong OIC natin si Ms. Merly Garcia. No? Amo na Subong ang aton nga latest updates. No? We will file our terminal report karon sa hapon naman Action Art. Yes, sir. So, ang agriculture ang sector, why paka-report sa damage ng mga crops or sa mga pananom? We will ask the Office of the Provincial Agriculturist for the update and Yes, damage Doc. report. Sa ila kay siguro karon na sa Action Art kay kahapon daw naghambal sang hapon ang aton sila nga ang agriculture kuno naga-assess na sang damage sa crop. Okay. Yes, Doc. No problem. So, at least nakabalik na sa normal ang ilang paginawi na magluwas lamang sa itong nawadaan giya sa puloy-an nagkalaguba nga balik sila sa zero patukod anay mga balay na ingagaw guro. Yes, Pinart, no. Amo nang kuangid ang emergency shelter sa aton nga mga banwa kang syudad, no. Kaya nag-extend man sila. Actually, pagkatapos kitsong operation, nato pa kami sa Victoria sang January 1, no. Sang 12 o'clock nung nag-preparar kami. Okay. Actually, wind up na. Nag-prepare na ang no, ang mga relief operations sa atong tagsatag sa Kabanwa kang syudad. Amo man paghapit naton sa Talisay, no, sa ila CSWD kag ang sa sila amo man no, nag-packing na sila kag nag-extend na sila relief operation after sa aton nga rescue operation dito sa mga sa Victoria, sa Magalog, sa Silay, sa Talisay. Yes, Doc. So, hopefully within this day, magkumpleto na ang reporting of all departments and agencies so that mahibaluan tagid kung pila ang total damage sa sining nagluntad nga flash floods in 4 areas sa Negros, Doc Kailian. Yes, Pinart, no, we will share it to you as soon as we complete the necessary report no sa aton nga sa aton nga mga DRM offices. Okay. And on Friday mabisita man ang aton regional director ng Office of Civil Defense sa Talisay, no. So para makalantaw man kundiin ang para makamitin kami kundiin nga nag-amusad to ang sitwasyon. So ma-assessment kami sa evaluation and assessment sa Office of Civil Defense sa Friday. Yes, Doc. So, after a short while, within Waigan, pila ka inadlaw nga pagpaway sa province because of the moratorium sa arrival sa may LSI, siling ko daw, grabe naman ang mga men mo guro ni, perti naman ang trabaho kay nagligad, or yesterday, may mga arrivals ang LSI, nanong latest sa mga schedule nila ni Doc, kag pertikdamo ngali kapon man? Actually, ang kahapon, no, ang aton nga LSI nga nag-abot from Batangas, no. So, hindi man kita kambalat nga sa Manila, ni sila tananhalin, but sa Batangas, port ni sila halin mo. Okay. So, may 10 kita nga nag-abot early 8 o'clock, no, in the morning. And then, ang to go, nag-resume na, no. So, may 86 na siya nga gindala. Pakato sa Bacolod, sa Manila ni siya halin. So, karon may buwas may ara naman kita to go. And may alam kita aeroplano na nga mag-resume no sa aton nga pag-transport sa aton mga LSI no. Yes, Doc. Again, magapangayo lang kami tani Action Arts no sa nga sa nga mga LSI naton hindi tumutani magbinutig Action Arts kita binutig sila sa airport.
Oo. Ang ilang mga LGUs may moratorium pa. Mm. Pero masulod na sila, gusto na nila masulod, di mag-stranded sila gapon sa airport. So ang province actually ga-extend man sa niya assistance, no? Pero Okay. ang LGU galing nagareklamo nga napasulod, no, kahit tungod may moratorium. Mhm. So tandaan nato ng mga moratorium nato, no, kung saan ma-end, no. So ang ilog, no, ma-end ini sa today, no, January, hanggang January 3 pagalit, no, kasi 4 naman sibong, no. Kahapon lang. Mhm. No, kahapon lang, no. Ang Bagu will end ang La Carlota ma-end January 2, no. Nag-end na, no. And then ang aton Pontevedra ma-end January 5. Buwas Ang pa. aton Mhm. ang aton Himamaylan ma-end January 3 kahapon. Mm. And then Victorias sa January 3 kahapon man nag-end, no. Ang aton nga Kawayan nag-end naman January 3. Mm. Ang Bacolod City nag-end naman January 3. Mm. And then ang aton Alas 8:24 na. Now, ang problema, sunod kay Dr. Zifar Gerard Kailian, may pila ka mga LSI nga wala nang gasugid sa gusto nga mga detalye. No, sorry, Doc, nautod ang linya naton. yes, so ang aton nga Kanduni nag-end naman sa January 31. Okay. Ang aton nga Moises Padilla January 2, ang aton Ang kando ni Doc, December 31. Yes. Okay. Bali, ang kalabanan ni nag-end January 3 gid, no? Okay. Ano na lang, ang latest na lang, ang madugay-dugay pa ni mag-end, no? Ang aton nga Hinigaran, which is January 7, Mm. and ang aton nga San Carlos na January 29. Amo ni pinakabago nga siyang sarang IATF, ang San Carlos, which is ma-end pa January 29, 2020, no? So, 2021, I mean. 2021. So, muna siya subong ang pinaka-latest, no? Okay. And tani mga LSI naton, we have to coordinate first, no? Mhm. Sa aton nga mga sa aton nga mga LGUs para sigurado nga pagsulod ninyo Madiretso sa aton sila nga dayon. LGU. Mhm. Yes, madiretso ka mo dayon, and then masugat ka mo sa LGU nyo. Okay. And then magutangan ka mo quarantine kaya subong nga daan ka panukod man ta. Mm. Sa tanan naman kay may mga bago naman nga mga variant ka nagaginawa. Okay. So amo pa na ang mitingan pa na namon liwat. Mitingan na naman na namon, no, as the governor has instructed us, no, na to prepare for this new variant. Siyempre may mga countries na nga stop ang ilang mga yes. pagtulo diri sa Pilipinas. Yes. So, ini nga ma-experience, hopefully hindi na ni masulit. Kapin pagin sa mga, like for example, Hinigaran nga sa 7, by San Carlos nga 29, na kinanglan coordinate ng mga daan kay ti ano matabo silang dokman after their arrival sa airport. Kung ang halimbawa kung San Carlos kaya karon paano kakapuli to kay until 29 pagali, di ni sila ipatiniron sa Ibi Magalona? Actually, amo na ang ginahimo action art, no? Ang province ang is hindi sila magsugid matuod, and then hindi sila pagbatunon sa LGU. Example, sa Sina, no, sa San Carlos, kung Okay. wala sila ka-coordinate, and then hindi kay tungod wala siyang vacancy sa ilang QF, Mm. then wala naman ginababayaan nga mas stranded din sila sa airport, but Okay. ginakuha sila sa aton nga province, kag ginabutan sa sila hiling sa Pilipinas naton para Aha. sa mga LSI. Yes. Ang importante subong nga ti back to work na kag ara na gid ang imo sini nga team gintukod nagligad, especially nagasugat sini mga LSI no sa puerto kag sa airport, back to work na tanan subong Doc. Yes, Action Art, no? Back to work na kay sila man ang gabang rescue. Pagkatapos ng rescue Grabe, operation, no? tulog na kamo. Ah, Tulog na kay the next day may aran ng takasikat sa mga LSI. So grabe. muna siya nga ang kabisi subong sa amon nga ginatunga-tunga na lang Action Art nang sa mga boys kay ginapansindi ko man sila nga ti amon ning aton nga obra disaster. So kung wala ka heart, no, sa
sini sa pag-ubra sang disaster management taga response no. Okay. At mapagkagid malipong pagiguro sa Trabaho. sa trabaho pero di ko kung may heart ka no kaya you have the courage no the commitment yet then you're committed nga magserbisyo even outside no sang siguro sang ang time at sang pay no kaya man field sa responders gagmay man lang so pero ang pag-serbisyo ara sa gihapon. So gapasalamat man ko no sa mga frontliners, sa mga responders naton. Okay. Sa mga medkit tayo nga ara man sa upod man sa amon pang Yes, swab Doc. no. Even on a Sunday no. Kagtapos sa pagtulog gid sa una nga batch ang LSI no. So ang PHO kada nga PDMPD no. So upod man sa PSWDO no sa pag-respond sa emergencies kag sa disaster. Yes, So, Doc. amo na, Action Art, no, ang kaundan sa aton nga update sa tubong adlaw. Sige, on that note, keep up the good work. Good luck sa inyo. Kabay pa nga, why na sang magmasakit na sa aton sining nga team. And salamat gid sa inyo sining nga commitment to serve the people of Negros Occidental. Salamat gid, Doc, and good morning. Yes, Action Art, sa ngalan sa aton Governor Bong Lacson, madamo gid nga salamat kag mayong aga sa tanan reklamati sa Action Radio. Action Hotline. Hindi na kamo magala pa pinasaway. Man, kung why ka coordination, abing may maparinti di sa aton sa Negros, nga may mga pahimata ka mo nga Elisay, nga manugpauli, abi sugirin nyo na lang nga may mga nabilin pa nga moratorium o kung schedule kung saan o pwede sila kasulod. Action Hotline. Kay hinali nga magbato-mato lang sila, magbinutig sa mga information, pag-abot sa airport instead, nga makapauli sa ilatag sa mga lugar, ay dito ka diretso anay sa Ibi Magalona. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Pagpasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadampingan.
Radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong kahitangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado.
Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sumsan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mandayong Aksyon Radio. Aksyon
Good morning lang kag may lang nga pagmonitor kay Benji Bernardes, kay Madam Karen Tanlangit kag kay Bro Edi Lumugdang dira. Happy New Year. Amo man kay Bowie Julingo, Ophelia Galero RC kag Madam May Altarijos Cueva. May aksidente ka. Punda mo aksidente, no? Si Ma'am May ni amo ni siya ka persona nga sa cares nga grupo nila. Sige ni siya campaign para nga tadi makuan bala malikawan ni mga aksidente. Baway gidyapon. Damo gidyapon aksidente nga nagaluluntad, no? Ti masubo-subo man may lang kahapon kay ang aksidente ito daw ay isa na patay. Pero pagkaroon tayo na, no, mga mensahe ni Ma'am Vanessa Mayo, si niya, Mrs. Alvarez o Bill Air Tangob. Ginatamyaw lang, good morning. Salamat gid, Ma'am Vanessa Mayo. Anong oras sa imo na, ma'am? Sa Amerika, si Noel Amar, Abraham Ortiga sa Kingdom of Saudi Arabia, sa Riyadh. God bless ko na. Jobal Trinidad, sir. Good morning. Harapan si Elizabeth Malakagamala kag ang harapan si Susan Pahariliano ho. Good morning. Si Bro Gabriel Hipilga, Phil Nora Oliveros, Comunitor Man, Jocelyn Libuon Dispuho, Miles Verano, Bilin Salaw. Ang iban karon naman dugay-dugay ha. Now, kaina na headline ko, ang party sa Basiwa. In fact, na-inform kita kaina ni Ma'am Lenny Espina nga ang ila sinigi nakabalakan amo ni ang posible hindi pagpasulod sa ila pagbalik sa opisina karon nga adlaw sa mga employees union nga 60 inisla kabilog. Now, sini nga aga ang balita nga dira sa Basiwa tinagrinabuab na da subong ho kay ang management nagligad nga December talipos-puson nga inadlaw sa December 2020 nagpagwa sang memorandum informing sa mga Basiwa Employees Union katiway na sila balikan nga trabaho after sang December 2020. Tiyan mo na ning ginambal ko. Siya una ginamuno ko gini siling ko tinanong matabo kay kundi may mga negotiation, joint venture agreement. Kag isa dito nga gina-expect sa joint venture agreement, amo ang paghatag proteksyon sa mga empleyado nga sa suluda nga kung tani kabahin sang agreement nga karon ginsudlan sining duha ang Prime Water kag Bacolod City Water District. Tiyari na iyaho. Dirita nakita nga tingin baliwala why na ginatagan time gani nga maka-explikar kag ang mga empleyado nga miyembro sa Basiwa Employees Union tingwa nila subong pag January 2021 ano ni sila untat na lang trabaho hindi na mag-report na anong tabo man i-check ta si Action Alvin Grabara dira mismo sa lugar kay gintutukan ni karon nga aga ginpalihog ko siya actually na set na naton kay ina si Ma'am Lenny Espina. Pero ibaluon ta kay amo ning malain gid siling ko kay ang mga empleyado ni kun dapat ang mapahatag proteksyon ni sila sa Civil Service Commission. Kay hindi malang ni nga nagtrabaho sila nga hindi sila qualified sa posisyon ngay natrabahoan nila. O pag intindi ko kundi may duha ka opsyon tong ginatag ang Basiwa ang Prime Water sa ila nga pwede sila mag-apply masaylo sa Prime Water, no? Kag ti masulod naman bag-o naman nga mga pagsulundan da o kung hindi gani, ma-early retirement sila. Ting iban to nga nangin kabahin sang Joint Venture Selection Committee nga mga opisyales da halin sa Assistant General Manager kag sa manager mismo, tiway na daya, nagalalin na to sila no? Nagsalaylo na to sila kundiin to kay ginbayaran na gani sila mo. Let's have Action Alvin Graba. Kumusta ang sitwasyon da, Action Alvin? Action Art, ang sitwasyon diri sa tubang mismo, sa pinaka-main gate sa Basiwa. Okay. Ari nagatipon ang pila ka mga empleyado sa Basiwa after nga wala sila ginpasulod. Pagkitan man niya sa aton nga Facebook Live Action Art,
sa diin ang mga empleyado ari diri sa tubang mismo sa main gate ang basiwa after nga ang gwardiya wala nagpasulod sa ilabasi sa pagsulundan o kun mando sang assistant general manager. Diri si Sir Mahilom. First time to ka ni Sir Mahilom, sir? Ernie. Si Action Art, si Sir Ernie Mahilom. Sir, ano gina pinaka magadaga pangunang rason nga abi nga way kamo gin pasulod, sir? Tungod nga nag-base sila sang ang acting general manager, nag-base sang board reso nga pagkit nga na redundancy ng amon nga tagsa-tagsa ka posisyon. Uy. So sa sitwasyon sang before gin time in time out lang kami nila, wala kami nila gin tagaan function. So tungod kay nag time in time out lang kami sang last nga nakapagkit sa ilang board reso nga until December 31 na lang ang amon nga pag-impay sa basiwa. Butsing ganun, sir, bakanti na ang inyong posisyon umpisa subong adlaw. Amo nang butsing ganun, sir? Sa actually, hindi na bakante kay super ang amon nga mga posisyon is gin ano na sang civil service sa amon. So gina nga as amon posisyon nga ginsumpaan. Sa si Ma'am Lene ba si available na siya kay amo ning mamudlay gid siya na siling kunay no empleyado ni may mapamilyas do si Sinta ni sila kabilog Action Alvin. Saksyon Art Arena available na si Ma'am Lenny. Okay. Itabi si Ma'am Lenny Espina. Ma'am, live kasubong sa Action na radio. Si Action Art, no? Ma'am, ano gid ang pila ka mo apektado sa karon pila ang mga empleyado sa basiwa nga wala gid ginpasulod, ma'am? Wala gani din na naog ang amon nga acting general manager nga para atubangon ng 60 ka empleyado at wala pa kami alas 8 ari na kami din. Nag-report kami kay insakto na kung hindi kami mag-report, abandonment ni sa amon duty as a government employee. Pero kita niyo man wala gid anino guro nga nagnaog di si Engineer Suliva. First time na Engineer Suliva, ma'am? Michael Suliva. Amo na nga acting general manager subong na sa basiwa. Ma'am, anong oras ka mo nag-umpisa wala ka mo nga mga nanong oras ka mo wala gin pasulod sa opisina, ma'am? Ari na kami di 7:45. Nakapaton ka mo any instruction from him even before last year or last December nga hindi na ka mo pwede makasulod or nano? May ara siya nga office order nga ginhatag sa amon. Hindi na kami due to board reso nga ang sa redundancy hindi na kami actually daw separated gid kami sa service. So makasunod ka kung may ulugrahon ka lang or sa imo clearance pero hindi nga ma-process kami sang clearance kay government employee kami. Ang amon purpose gani nga nagpabilin is to serve the consumer. Hindi amo na nga wala kami nagbaton sang 250% nga EREP sang prime kag mapa-absorb as a government as a private employee sa prime water at haglahan sa una. Kag kabalo na sila during the profiling nga ginambala na nakon sila nga hindi kami magsilo. Ara da ang board of directors, ara ang JVST nga mga committee nga hindi kami magsilo because JV joint venture, different entity ang government and private. So hindi na pwede nga madula ni ang mga tao sa government. Kahit plantillado kami, government employee, regular employee kami. Thing, ma'am, government employee ka mo, what will happen karon? Ano matabo ni karon nga adlaw? Granting hindi ka mo pagpasudlon? Gin-refer namon sa amon lawyer. Kung hindi kami pagpasudlon, kaya ginatanaw man namon ng consideration sa upod man namon din nga mga guard mo. Kaya siyempre may mando man lang na sa ilang. Pero makintagin kami sa next na step kung paano. Art si ma'am no Espinata unless may dugang kay pa. San to ginpagwa ang ining memo nga giiyasang board of directors? San ganito ginpagwa ang memorandum gikan sa board of directors, ma'am? Ang sa board of directors last
before the New Year. Oo, Okay. December 20, before kami ang office hour namon nga nag 29. December 29. Oo, wala gid kami kapangaman nga maahatag sa sina, and then pagka balik namon 2021, amo na dayon nga hindi na kami pagpasudlon. Diyos. If you may recall, ano ang kaundan sa memorandum, ma'am? Ang iya is office order nga due to the board resolution 172 nga hindi na kami tinir sa opisina, magsunod sa opisina, hindi na kami government employee because of the redundancy. Nga ma-redundant kami. Kay ang amon nga may plantilla kami sa CSC. Hindi na pwede ma-redundant ang isa ka government employee kay gimbutangan na gani posisyon kay kinadlano na. Kada isa kamon. Granting, ma'am, subong way pa nagpapakita sa inyo ining Assistant General Manager. Anong panawagan nyo ni sa iyo, ma'am? Ginambala namon sila nga manaog gid siya. Nga tubangon niya di ang 60 ka employees. So makita niyo man gani ari di ang kapululong ko, gahulat niya. Kaya nga amon nang gani gahulat kami tagaan niyo kami sa amon nga new work assignment labaw sa amon nga plantilla. Anyway, ang willingness ninyo po para magtrabaho, arang yapon, and it just so happened that you're being insulted with what happened. Yes, ang willing gid kami to serve the people. That's why wala kami nagbaton sang ila option. Kay option. Wala kami gali option para sa amon nga mapabilin kami diya sa government. In other words, why na giniiban nga option kung palang taon Action Alvin, ang gusto lang gini nila, pili ka lang, amo niyo, aring offer na mo and part of the ginistoryahan abing nga kasultanan, ang agreement. Ang agreement, nga duwa lang gig choices, why sila ya choice nga mga empleyado? Tabo gali, ma'am, boy, na kamuho choice sa diri, ma'am? Ano, why kamuho choice sa bahin sila na tabo? Ang matabuti na, sa two options nga gin-impose nila, kay mapabilin kami mo, di amo ding resulta nga kay tungod nga hindi kami sang two options. Gin panaugan kami sang redundancy. Grabe ba? Ano, no? Kita mo. Subong nga sitwasyon kadamo wala ubra mga tawo tungod sa pandemic. Ipasayluhon mo pa ya ang gobyerno na gin nga empleyado sa pribado, nga kabaluman ta nga outsourcing na tanan ng iya sang promoter. Diba? Okay. Si Ma'am Espina. Sus, grabe, no? Diin ang sitwasyon na karon, ang pila ka mga empleyado ang ari diri sa Sagwa. Kilid ang mismo aksyon na. Hindi kayo dapat ang memorandum of agreement, balikan tanay. Dapat tatlo na ka-opsyon na iya. No? Aluwas abi, kay hindi man niya totally nga gin-privatize na namang gwa siya na kung privatize na Action Alvin mo. Sim sa mo ginamatabo subong adlaw aksyon na. Karon may joint venture agreement ni hindi magkabay pag i-privatize kundi dapat tatagan opsyon ang isa ka empleyado. Early retirement siya and avail di 250% nga batuno niya da. Kag mag-transfer sa prime water. Amo na balakag tapos ang isa ka opsyon diri amo ni tani nga inang mapabilin sila sa service nga under sa Civil Service Commission, hindi ka, anong redundant siya naman? Hindi man ko abogado po daw, iniya daw tinunto na ni Action Alvin. Gani man, aray man na diri action. Ano mo na karon si Sinta, pamilya na nga, umpisa subong nga iniro, yaway na trabaho, ano na nila karon na, ano ipakaon nila na, tubig sa masiwa, ipainom las bata na. Isa pa na, maning isa sa mga ano man ang klase, pisyo man? Oo, in fact, action na art, kita mismo sa tubang mismo sang gate. Luwas kay Ma'am Lenny, damo pa da iban nga empleyado nga dalapit si mo da? Sa action na art, damo mali mga empleyado lapit diri sa aton. Para pitanta ni Billy, kay kuha untas ang reaksyon. Ang mga gwardya hindi white as ang mabaso, hindi ta mabaso lang gwardya because ka-implement malang sila kung anong ginamando sa ila mo. Gani man. Kuha ang tabi reaksyon ang pila ka mga empleyado. Kaya mga board of directors, dabi, huluambal mga budi na ano ni? Ang basi ni Sauli, may mo kanina nila kung anong gusto nila sa mga empleyado da, much more sa interes sa mga konsumidor sa uli. Ang basi na, basi magusto kami di amo niya kay may joint venture ni. May agreement kami sa joint venture. Amo lang ni, lamunan nyo da, gwantahan nyo kung anong gusto namon di.
Isa pa ni aksyon na art kay amangin problema pagid dia kapin-pagid kung pamilyado halimbawa ang isa ka empleyado nga madulaan ni sigida sa nga obra kuan ta bala reaksyon si sir. Sir reaksyon lang nimo sir no. Kuan ta bala si sir. Sir reaksyon lang nimo sir bahin diri sa natabo nga way nagid kamo gin pasulod sa obra sir. Sa subong standby lang anay, kasi may mga ginawa, may civil service pa man kami nga katuan. May kurte pa man kung ano man gid ang ara sa layi kag ang anong insakto mo lang ng amon ginapatihan. Kag sa tubong di way mata mahimo kailan na order. Diri lang kami anay. Pero dason nga mga inadlaw. Kadto kami kag mangayo sa amon nga kung ano man dang para sa mga empleyado sa civil service kay sila man ang under kami sa civil service kay sa subong adlaw ya government employees mo kami gyapon. So wala pa man na silang closure nga wala pa man sila may ginhatag sa amon nga termination nga papel isa nga we are terminated sa government service. So sa mga dason nga adlaw ari lang kami tigapon. But will you be planning to stay for the meantime o subong adlaw abi even the whole day para at least kahit paano base makagawa ang general assistant general manager kag mapaathag? So sa subong dire kami anay siguro. Hasta nga kung magwa man gid sa at least mabalaan mo na side man niya. Kaysa man ang nagpagwa so dapat hindi man kami niya pagpasudlon to. So dapat magwa siya kag istoryawan niya man kami kung anong iyang plano. Mula na. Ngalan taga sir? Oliver. Si Oliver Ara si Oliver na? Ara dara si Oliver pero Ala, ini Oliver galito. Yes, action art. Why kita ang taga Prime Water dio may ginalain na din mga personnel subong i-try ta ni sila makontak. Makunano ni Mambal nila galang kitiya sa board resolution nimo. Ni man so let's see action art what will happen next no. Kay kung lang tawon naton subong do ang Prime Water do ay magidayay ang mayara da subong papel pa ang mga board of directors kag ang ginbutang assistant general manager ang acting general manager sa Basiwa. Gani man. O kag Prime Water da action art no. So amaning tikon basi mayara da sila balabi kay way pagi ko na kontak sa taga Prime Water da mo kun anong mambal nila sinibla. Ginalantawan nato na diri ang kalabanan nakita natin direction art puro mga empleyado of course ang isa diri sa mga nakilala talang man si Lenny pero ang kalabanan direction art na mga empleyado at diskibid mismo sa Basiwa office sa dalan sang San Juan. Ang mga pinaka mga sitwasyon direction art basi karon maging available. Pero why hindi man niya tensionado no? Do ara man lang sila sa gwa naga pinahuway. Yes, action art. Tari lang man na sila diri gapong ko ang ibang. Kun mo bilong adlaw tiner kada way pa kasiguraduhan kun maano ka. Isa pa ari action art si Councilor June Gamboa action art. Walang nag-abot. Abe, mangkuta si Councilor June ano may mo ida? Action art no. Ko ang tabala reaksyon si Councilor June Gamboa. Sir live ka subong sa Action Radio. Reaksyon lang nimo sir. It seems ka wala gin pasulod ang mga empleyado sa Basiwa sir. Illegal termination. Wala sa pagsupak sang kinamatarong sa aton nga mga civil servants, sa aton public servants. Kung tawag ko ni siya ida sang una sang aton nga mga board of directors, corporate carpetbaggers. Subong niya henchmen nagid ni sila tirador nagid ni sila ya sang ining hindi na ganini crime water because ang ilang action is purely illegal. Totally illegal. They are henchmen already of this crime water. Not ang tawag ko ni sila subong not prime water anymore kundi crime water. So dapat tundugan nato ang kinamatarong sa aton nga mga empleyado. Ari kita subong para ugdan kay only the Civil Service Commission ang makaterminate sa ila. Ang makahatag sa ila sa notisya amo ining Civil Service Commission. Hindi ang Board of Directors. Amo na that's why dapat file nila sila kaso nga hindi nila pagpasudlon ang aton nga mga regular employees. Tindugan nyo ang inyong kaminatarong nyo nga itamo civil servants. Padayon. Wala sila diretsyo nga hindi kamo pagpasudlon kay only the Civil Service Commission ang may diretsyo nga magpauntat sa ila
At maka-notice, makahatag sa inyong notice kung ayan matuod nga duplication ng inyong posisyon o kung hindi. Pero ang board of directors wala iya ang diretso. So illegal termination, henchmen na hindi sila, tawag ko sila, henchmen, tirador sang crime water. Hindi na crime water, crime water ng tawag natin sa ila. Sir, will you be Grabe, planning Councilor ba? magpapatawag o ipatawag ang pila ka mga miyembro sa Junta Direktiba for query particular sa inyong sa sanggunian? Oh yes, dapat lang. Hindi niya, dapat ang tanan-tanan nga public servants, lala na dahil si Konsyal Gamboa, dapat protektado. Kita kay GSIS man kamo tanan-tanan. Hindi pa kamo gani SSS, even ang SSS pa kamo o kung privado pa nisla nga tao, hindi niya kadiretso ang board of directors makaterminate sa inyo kag makahatag sang notice. NLRC lang gani ang makapaterminate sa inyo. Kung kamo private company, gaya trabaho, pro all the more, kung ara ka mo sa GSIS, only the Civil Service Commission can terminate sang inyong mga posisyon dira sa Basiwa. That's why illegal ining ilang pagpauntat sa inyo kag hindi pagpasulod sa sining public utility company. Oh, yes, sir. Public ni Gapon, ha? Basi magsiling sila. Ano pangamba nila? Partnership. Hindi ang partnership na wala nila ganun gina-obserbar sa diretsyo sa aton ng mga empleyado. Anong hambal ni Atty. Dilag sa nagligad? That no single employee of Basiwa will be terminated. Wala ka mo sang iterminahon sila. Kung nagbaton sila kag nag-atag baton ka mo yung offer, it was an offer. Ang tawag ko ganito, bribery. Bribery, but yet, siling niya sa aton sa muna nga wala ka mo ikakulba kay tungkol hindi ka mo nila pagterminahon. Kay partnership niya. Oh, yes, sir. Kasi may panawagan ka na lang diriya sa Assistant General Manager for them, makasunod o Acting General Manager. Kasi wala nakikilapdog na lang ini sila diya sa aton nga crime water. They will just simply relegated themselves as merely lapdogs. Manog taghol na lang ini sila kung hindi gani henchmen sang sining kumpanya. Kung ano na lang imando sila sang crime water, amo na lang nang imuon nila. So na Art, no? Si Councilor Jun Gamboa. Sa aton nga mga empleyado because from the very Ang Junta Direktiba siya to nagmuno kinano? Sa aksyon na Art. Ang Junta Direktiba paklaro siya na mo na mga board of directors na muno ya? Yes, aksyon na Art. Okay, protektado ka mo sa atong gobyerno. Palayo ko daw ga why ni siya ga suksok sang face mask yaw? Mga Basiwa board of directors, ano sila? Hindi bla daging manugbantay sila, they continue to remain as board of directors as monitoring members sa sining joint venture agreement. Anong dinabotiron, ginamonitor nila ang diretso ayan sa Basiwa kag sa aton nga mga empleyado sang konsumidor o kung sang crime water. It seems nga sila naging monitoring man sang crime water, no longer the watchdog o kung monitoring team sa pumuluyo sang syudad sa mga empleyado kag sang idiretso sa aton nga mga konsumidores. Okay. I will file an immediate resolution. Mapasar ako yung resolution and tingwaan to nga mapunggan ang ini ang lampaso nila, paglapak nila sang diretso sa aton nga mga empleyado. Protektado ini sila sang GSIS, Civil Service Commission ni sila under pag siling ko civil servants ini sila amo man sa kay Konsyal Gamboa nga isa man ako ka public servant amo man ini ang estilo nila kang diretso nila amo man kay Konsyal Gamboa. Aksyon na Art si Okay. Actually gina-contact talin pa kay na si Basiwa board of director nguna diya hadin and even sang ilas ding chairman of the board nga si Attorney Indong Dilag galing Waigid, way siya sa Batak Sundors. So, ang taga-promoter na basi may ara sa mag-represent nga maghambal o ginapanawagan man naton ang acting manager subong sa Basiwa, please, no, sabtama niyo parang at least may baluan ta kunano ang matabo sini sa mga empleyado.
Sa aksyon na art, no? Basi pala magwa ang any representative from Prime Water at least para makahatag man sang ila sining reaksyon in relation sa natabo. Actually, hindi lang ang si Jun Gambawa ang nagabot, kundi ang iyaman sang simbahan aksyon na art, no? Nakitan taman na diri si Father Gonzales ang ari diri kagang iban pa at least para maghatag man sa kahit paano suporta sa sining mga empleyado nga wala kin pasulod subong aga diri sa ila sining ulubrahan aksyon na art. So more updates in relation diri sa natabo nga pagkadismaya sa mga empleyado nga wala gin pasulod sa trabaho mahibaluan ni karon dalakip na basi available man ang management especially yasang Prime Water. Rekta diri aksyon na art. Aksyon Alvin? Aksyon Alvin? Yes, aksyon art. I-diretso na lang to bitong nagpalupok to nga pulis to nanong latest sadto? Aksyon na art subong aga magpatigayon sa investigasyon ang mga katapo sa Provincial Provincial Internal Affairs Service sa probinsya sang Negros Occidental, that is in relation sa pag-imbestigar sa pulis nga assigned sa sila'y CTPNP nga si Police Executive Master Sergeant Renzi Lambayong matapos nga ginreklamo nga nagpalupok tinaligdan nga Disyembre 31 alas 11 pasado dito sa Ilasininga Puluyan sa Pueblo San Antonio, Barangay Zone 12-A sa siyudad sang Talisay. After diri nga kita sang kontra iya lang matupad balay nga si Arlene Torres Accionar, 50 anyos, residente sa ngahuman nga lugar. Karon ining si Arlene Torres, actually babae ang pangalan, pero lalaki ni siya Accionar Art. Sunod diri sa initial nga pagpangusisa pa lamang sang mga katapo sang PIAS led by Police Executive Master Sergeant si Rami Bando na subong adlaw magatulak magapadulong sila agud dito mag-imbestigar kag magpangita man sila sang pagi for moto proprio investigation karon nga adlaw as to kung bala ano ang kamatuoran nga ining si Lambayong ang nagpalupok aksyon na art, no? Sa iya sining armas plus investigaran man of course ang ining nagreklamo kay sa aligasyon aksyon na art nga hindi siya ang ginbalukpan makaduha ka bes tinaligdan nga December 31 aksyon na art. Ang kapulisan man sa idalom sa pulis o kung natalig sa CTPNP ang nagpagwa naman kag nagpangabay man sa kay Lambayong nga personal niya nga isubmit ang iya kaugalingon agud jadto nga magpaidalo man sa investigasyon na lakip na diri ang pagsurrender sang iya armas kag ang pagpatigayon sang paraffin test to check nga bala kung ini ang nagpalupok. Nagpangabay man aksyon na art si Police Major Jigger Jimeno sa iya sining hepe si Police Major Major Pondevilla Rolly Pondevilla nga imbestigaran ang ini pangabayon man ang iya sining nga pulis nga magpatigayon o magpaidalom sang ginatawag tang paraffin test and pagcheckyer man pagtest paglantaw sa iya sining nga armas to see kung nagpalupok gid man aksyon na art. Sige, ang karon lang tingog nila grosod to. Sir, rekta diri sa area sang basiwa de with aksyon na ni Kirao ang kaaksyon nyo aksyon. Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Ayos, pakarunan tayo ni and again, we are calling the attention sang Prime Water kag Basiwa Board of Director and Management nila. Please, sabtan nyo man, no? Kagatubangan nyo, ini mga empleyado nga rada sa sagwa lang sa inyo compound. Kay Miles Verano, good morning. Silingya, maski nag-ayo na sa COVID, malatnan gyapon kay Dowding. Gibla? O, silingya. Ban business sector na may anak Prime Water kay naka-invest sila. Rosalina Ariliano Espadero, good morning. Ray Tayhupon, no morning dira sa imo. Almera Lim Malazarte, Erwin Gonzales, monitor man sa Maaw, via Jonathan Mengagasar, Merna Onofre Cloud, bahana ani Judan, San Suhaimi Allen sa Houston, Texas. Good morning, Sir Alex Montes sa Happy New Year. Nota, sila nga
sa paggabutlak sa law of the month kang ina nga biyan ko. Nga gabunan, wala nagatulog sa pagmonitor. Gabunan na gida. Sige, bao, galing kayong chimpo ko, ipit kido. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat isa pagservisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang ginadampingan Padayon Action Radio Bacolod nun kag Negros Sanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, saan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod
sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsay ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, kagaya nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Okay, Human, Lumina, Heaven, may nga gather aron Bautista sa DSB Pontevedra. Pakanunan tang update siya ni sa Basiwa no, sa udto sa Aksyon BBB program. Oy, gina-remind lang kamo para nga at least preparado ka nga ito lawas iya. Layo sa naman nga balitian, Dr. Alfred Pure Mangosteen Capsule, amo ni siya ang makabuligid. Agod nga magbakod kita kag aton immune system resistensya sa lawas makabato sa naman nga balatian kara sa aton palibot nga pwede makahalit sa aton. Manang Dr. Alfred Pure Mangosteen Capsule, amo lang ning produkto ang natural product halin sa purest, fresh and rare varieties mangosteen nga si Dr. Alfred S. Villarico joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon
Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,